Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Iloilo City ginpaidalom sa General Community Quarantine sumugod subong nga adlaw. Sumugod Oktubre 1 tubtob 31 sini nga tuig, ginpaidalom na sa General Community Quarantine ang syudad sang Iloilo. Gani nagpagwa sang executive order si Mayor Jerry Treñas tuhoy sa mga pagsulundan sa idalom sang GCQ. Salient points of these guidelines are as follows. First, ang mga pumuluyo dapat aton intindihon nga may curfew kita from 10 p.m. until 3 a.m. Ang aton nga vulnerable sectors, those more than 60 years old, those below 21, ang mga pregnant, ang mga persons with comorbidities or may mga balatian nga or immunodeficiencies or mga PWD naton, ang ilang nga movement restricted sa gihapon. Restricted in the sense nga pwede lang sila kagwa sang balay kung mabakal pagkaon, mabakal bulong, or makanto sa ospital o mapalantaw sa doktor. Sa mga negosyo naman, kagiban pa nga aktibidad, may mga yara sa gihapon nga ginadumilian. There are prohibited industries or activities during GCQ. Under DTI Memorandum Circular 2044, the following activities or industries shall be prohibited. Ang mga language, driving, dancing, acting, or voice schools, ang aton nga traditional cinemas or theaters, ang aton libraries, archives, museums, cultural centers, mga tourist destinations within the city, ang tattoo and body piercing, live events, ang aton nga cockfighting and cockpit operations, beer houses and similar establishments whose primary business is serving alcoholic drinks, kids amusement industries, and other leisure amusement establishments that promote mass gatherings, and mga playrooms. Samtang may iba naman nga mga industriya ang ginapahanugutan nga mag-operate apang may limitasyon. There are other industries na as per DTI Memorandum Circular which can operate at 100%. Amo na sila mga Category 1 and Category 2. Upod sila ang sa Category 1, Category 2, mga banks naton and mga rental and leasing services other than real estate. Kagang aton ng mga mall-based government frontline services. Mayroon makita sa can operate at 50% capacity and those that can operate at 30% capacity. Sa bahin naman sa mga arriving passengers, status quo anay ang pagpatuman sang pila ka mga rekisito. Status ko kita with regard sa iyo nga nag-required siya nga 72 hours nga RT-PCR test para sa aton LSI while pending or na approval sa aton nga IATF. Status quo subot silingon ni isla na pag-require, no? So sundon tanay ang aton nga old nga guidelines, no, while pending sa approval sa IATF. No, ang travel authority is still required, no? That is under resolution sang IATF. Nga ang aton LSI will still magkakuha gyapon, no, sang tatlo, no, amo ni ang medical, barangay certificate, and after sina ang travel authority, then coordination letter or acceptance letter from receiving LGU. Allowed naman ang pagbakal sa makahulubog nga ilimnon apang ginadilian ang pag-inom sa mga pangpubliko nga lugar, apang ginapatuman ang liquor ban sa mga barangay nga naka-lockdown. Samtang subong nga adlaw, may 4 ka barangay ang ginpaidalom sa surgical lockdown. Iloilo City nominado bilang most business-friendly highly urbanized city subong nga 2020. Kag 30 ka mga barangay sa city proper area ang gindeklara nga drug cleared. Liwat nga nominado bilang most business-friendly highly urbanized city sa gwa sang Metro Manila ang syudad sang Iloilo. Inang ginahatag nga award sang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sang 2019, nangin grand winner ang syudad bilang most business-friendly highly urbanized city sa pagpanguna ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Isa sa mga best practices sini amo ang online application sa mga nag-a-apply sang business permit. I-implement naman natin ang online nga submission ng application sang mga business permit, no? Which means nga sarang nila ipadala ang ilang mga application forms pati ang mga documents, mga required documents nila
through email sang BPLO. After that, schedule namon dayon for joint inspection sa ilang establishment. Samtang 30 naman ka mga barangay sa city proper area ang gindeklara nga drug cleared sang Regional Oversight Committee. Inibase sa listahan sang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Sa subong kapin 15 pa ka mga barangay sa city proper ang wala pa na clear sa listahan. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government nagpainsang pundo para sa libre nga cremation sa mga nagtaliwan nga COVID positive kag COVID suspect. Kapin 2 ka milyon ka pesos nga pundo ang ginpain ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa libre nga cremation sa mga COVID positive kag COVID suspect sa syudad sang Iloilo. Abril sini nga tuig sang ginsuguran ang programa. Ang process ng cremation is dapat ma-declare ang hospital if ever nga na-admit ang patient. Na-admitted siya sa hospital, the hospital will declare as positive sila and then sila ang matawag, ma-coordinate sa official naton nga crematorium kag kwaon sila and then i-cremate ASAP. And for those nga mga suspect nga wala pagid nakagwa ang result, hospital man ang ma-declare kon kinahanglan sila i-cremate. Tuman ka mahal ang cremation, kapin 72,000 pesos ang gastuson, bangod sakop sini ang mga fees kag PPEs sang mga tinawo nga nagapangamot sa pag-cremate sang bangkay. Antes pa man ang pandemya, may programa na nga daan ang lokal nga panguluhan para sa funeral services. Sa subong nga tuig sang paglunsad or pagtuhaw sang COVID-19 pandemic, naghatag initiative si Mayor Treñas nga mag-budget sang 2 million pesos. The first na siya nga propose nga budgetan ni Mayor is 2 million pesos for the cremation itself. Kay nakita ni Mayor nga kinanglanon sang aton nga syudad nga for those nga affected sang COVID-19 virus nga dapat hindi maglapta. So amo ina ang isa ka pamaagi nga ginhikot ni Mayor nga para maka-avail ang tawo nga nangin positive kag suspect sa COVID-19 crisis nga mangin hindi na maglapta ang ini nga virus nga aton ginatubang subong. Sa subong, kapin 150 na ang nakabenepisyo sa libre nga cremation sang Iloilo City Government. Dako nga bulig para sa mga nalisdan ang ini nga serbisyo nga ginhatag sang lokal nga pamunuan sang syudad sang Iloilo. Carmela Rodrigo para sa Level Up Patrol.